Magapabilin nga normal ang serbisyo kag operasyon sang Iloilo City Hall sa mga adlaw. Apisar sang gin-report nga bomb threat. Suno kay Vice Mayor kag Acting Mayor Love Baronda. Manduan sini ang building administrator kag ang head of security nga mas pabaskugon ang security measures para sa safety sa mga empleyado, kliyente, bisita kag publiko. Ginpanawagan man sini sa tanan nga magpabilin nga aligmat. Si Baronda ang Acting Mayor subong bangondyara sa Singapore. Si Mayor Raisa Taranyas para magtambong sa Mayor's Forum karungan sang 10th World Cities Summit. Sa separado naman ng statement sang alkalde, gindayaw sini ang Iloilo City Police Office. Amo man ang City Explosives and K9 Unit kag tanan nga concerned agencies sa marasig nga pagresponde agud mabantayan ang seguridad sang publiko. Pahayag pa sang alkalde, nagalaom siya nga ma-identify na gilayon sang Iloilo City Police Office kag Regional Anti-Cybercrime Unit o KONRACO ang individual nga responsable sa sini nga malicious online post kag mapasaka na ang kaso kriminal batok sa mga individual o kon individual nga involved. Ginpahanumduman sang alkalde sa publiko nga mangin responsable sa ila paggamit sa social media.